Kasuhan ni Senador Kiko Pangilinan ng 18 kanay Bagmen ni former Ako Bicol Party List Representative Zaldico bangod sa pagdalahig sa iya pamilya sa isyu sang maleta nga may kuwarta. Kahapon sa press conference nga ginpangunahan ni former Congressman Mike Defensor, ginpakita sang ex-Bagmen na mga laragway sa mga empleyado ni Zaldico halin sa Misibis Aviation and Development Corporation. Yaraman sa picture ang aktres kag asawa ni Pangilinan nga si Sharon Cuneta, samtang nagatindog naman si Kiko sa kilid. Sunod kay Pangilinan, bangod gindalahig ng iya pamilya, patilawon man niya ang Bagmen sang hindi lang aligasyon, kundi matuod nga sa labton sa mga pagpangguba nga ilang ginhimo. Pahayag sini maatag nga wala sang bisan ano nga basihan ang paghigko sa iya. Nagapatiman siya nga gusto lamang sang pihak nga kampo nga mamantsahan ang iya pangalan bangod siyang papungkoon bilang chairperson sang Senate Blue Ribbon Subcommittee. Yan ang kabahin sang pagpakita sang picture na Pangilinan sa press con sang ex-Bagmen Nico. Sino yung mga nasa likod na mga naka-vest? Sige, go, Sarge. Yan po, sir, yung mga empleyado, sir, ng MADSI, sir. Nang? MADSI, na pagmamayari ni Boss Zaldico. Pakiulit, Marge. Yan po, sir, yung mga empleyado ng MADSI na tinatawag na Misibis Aviation and Development Corporation. Okay, thank you. Fast forward na natin. Naakig naman ang singer-actress nga si Sharon Cuneta kagintawag nga mga butigon kag sobra-sobra na ang naglakip sa ila pictures kahapon. Sunod sa megastar, naka-vlog pa sa gani sang nagbisita ang iya pamilya sa Marawi. Agud nga pasalamatan ng local officials nga nagsuporta kay Pangilinan sa iya pagbadalagan sa 2025 elections. Sunod kay Sharon, kung matuod nga may ihatag nga maleta sa ila, pilion pa balang nga yara sila sa Marawi. May banuan nga ining unang ation nga nalawagan sang ex-Bagmen ang pangalan ni Pangilinan apang wala man sila sang detalye nga nahatag kung paano kag pila ang nahatag.